Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Region 6A kag Region 7A ginaduso para sa isla sang Negros kag Siquijor. Moratorium sa pagpanakop sa LTFRB sa mga PUVs ginpalawig. Sa balita nasyonal, Estados Unidos magabulig sa magabulig sa food security kag digital economy sang Pilipinas. Technical Working Group gintukod para mabayaran ng mga OFW sa Saudi Arabia. Sa balita international, 162 patay sa linog dito sa Indonesia. Balita sa sports, Gilas Pilipinas nagsaka ang ranking sa FIBA World Ranking. Balita entertainment, age limit para sa Miss Supranational ginpatasan sa 32. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan mga facts angot sa Pungsod, Kenya. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, November 22, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sa aton nga mga ka-action. August anak? Ano nang... Adlaw mga ka-action is November 21. 22 na gali. November 22, 33 days before Christmas. Kag 40 days na lang antes ang 2023, no? 33 days before sang aton sa pagsaulog sang Pasko, no? Lapit na lang kayo mga ka-action sa mga nagaplano, bakal na mga regalo, bla. Bakal na kamo temprano para hindi ka muwabdan sa ginutok. Hindi ka daan ng pandam sa aton nga PNP nga daan nga base may mga malapda nga mga peke nga kwarta, bla. Budlay na no? Basi biktima kita sa peke nga kwarta kung sinako-sako na. So samtang matawhay pa, amat-amat na kadaan kung may budget, no? Specialist na kuha na sa ila mga 13th month pay, bla. Amat-amat na para hindi mabiktima sang peke nga kwarta. Okay?
Sige, standby sa aton nga mga balita lokal. Standard Time, las 7:13. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal, gusto may baluan ni Governor Bong Lacson ang kaundan sa proposal nga pagtukod sang Region 6A para sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod kag Region 7A para sa Negros Oriental kag Siquijor. Ini ang reaksyon sang gobernador sa pahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa naligan nga Nobyembre 19 nga may mga departamento, partikular ang Department of Budget and Management kag National Economic Development Authority ang nagaduso sa pagtukod sang duha ka mga sub-regions samtang ginadiskusyonan pa sa Kamara ang plano nga Negros Island Region plus Siquijor. Suno kay Lacson, importante nga mapaatag sa publiko kung ano ang matabo sa tion nga madayon ang sub-regions. Apang nagapati ang gobernador nga temporaryo lamang ini bangod madamo sa gihapon sa mga pareho niya nga public officials ang gusto nga mabalik ang NIR. Sang nagligad nga Biyernes, ginpahayag ni Benitez nga ang pagtukod sang duha ka mga sub-regions amo ang mas madali nga mapatigayon ikumparar sa NIR. Si Benitez amo ang chairman sang Regional Development Council sa Western Visayas. If that is so, that's good because then again, we don't have to travel to Iloilo, which was also one of our main reasons why we would have wanted an NIR. So that alone is already a big improvement. No? Ginkompirma ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nakigsapol na ini sa tiglawas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB kag Land Transportation Office kon LTO sadtong adlaw sang Sabado, Nobyembre 19 agud ipalabot ang ma-issue kag concerns nga ginpadangat naman sa mga traditional jeepney operators. Sa official statement ginpahayag sa alkalde nga naisugtan sa pagsapol nga padayunon ang moratorium agud makahatag ligwa para mapreparahan sang husto ang transfer plan kag makompleto ang tanang detalye sa pagasolusyonan sa tanan nga concerns sa traditional kag modernized jeepneys. Liwat nga magasapol ang alkalde subong adlaw Martes kaupo ng LTFRB agud maplastar ang resolusyon. Suportado naman sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod ang plano ni Mayor Albi Benitez sa implementasyon sang towing kag impounding operation apang dapat kung tani anay nga unahon ang pag-areglo sa madalanon sa palibot sa siyudad. Sunod kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, dapat unahon sang karon nga administrasyon ang pagtumod sa mga lugar nga pwede gamiton bilang parking area kag i-regulate man sang husto ang loading kag unloading area para sa dipasahe nga mga salakyan. Duwa man ni Carbon sa tion nga wala sang lugar nga pwede gamiton ang mga negosyante bilang parking area sa ilang mga customers, sigurado nga ini ang magadulot sang dako nga kaperdihan sa ilang hanay. Plano sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI nga hibaloon sa talatapan sa alkalde ang update angot sa pila ka mga council groups nga luyag sinitukuron sa syudad. Sunod kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, ini nga mga council groups ang ginalakipan sa Bacolod Traffic Authority Traffic Advisory Council, Garbage kag Business Council nga ginsugdan lamang sa pila ka mga meeting sa pangwala pa mapadayon sa ulihi. Nagapati man si Carbon nga kunatagan lamang sila sa oportunidad sa regular nga meeting upod sa alkalde pagi sa ginaproponer nga Business Council, mas mapadasig pa nila nga mapalabot ang pila ka mga concern kag suhestyon nga mahimo makabulig para sa development kag pag-uswag sang syudad. Samtang ginako naman sa mga manugbaligya sa mga merkado sa siyudad sa Bacolod nga mayara sa pagsaka sa presyo sa mga panakot ilabi na nga naghilapit ang holiday season. Sunod kay Stella Gutierrez, 62 anyos ug 50 anyos na nagabaligya sang panakot sa Bacolod City Central Market nga kapin sa 260 at tubtob 290 pesos ang kilo sang sibuyas nga pula, samtang 250 naman ang sibuyas nga puti.
kag normal lang ang pagsaka sang presyo sini kon bare months. Palayag ni Gutierrez nga isa sa rason nga nagamahal ang presyo sang panakot kung madamo ang nagkinanglan apang jutay lang ang supply. Ginklaro man ni Gutierrez nga halos tanan nga sahi isang panakot ang nagmahal kasubong sang pidada kag paitan nga yara sa 180 ang kada kilo, batuan nga 120 ang kada gantang, kag kamatis nga sarang mabakal sa 45 pesos tubtob 70 pesos ang kada kilo. Nagapanawagan si Ayan Arnold Arnaez, ang spokesperson sa Department of Education Negros Occidental Division sa mga local government units nga i-monitor sa insakto kag istrikto ang mga karinderya nga malapit sa eskwelahan bawod may mga reklamo gikan sa mga ginikanan nga may karinderya nga ginatugutan lamang ang mga minor de edad nga estudyante nga magpanigarilyo. Sino kay Arnaez hugot nga ginaimplementar ang no smoking policy sa mga eskwelahan na pangkunyara na sagwa hindi na ini jurisdiction sa eskwelahan. Aminado si Arnaez nga posible mayara sang kakulangan sa pagbantay sa mga kalanaan apang hindi man mabasol ang natungdan nga LGU o kon barangay bangod sa kalapad man sa mga area nga ilan na sakupan. Nag-apela si Arnaez sa mga tag-iya sa kalanaan nga hindi dapat magbaligya sa sigarilyo sa mga estudyante labi na sa mga minor de edad bawod ang maini ang madalahig kun madakpan. Ginpasalamatan naman ni 94th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Van Donald Almonte ang mga sitio leaders ng Barangay Carabalan sa siyudad sa Himawalan matapos nag-isa ang pumuluyo kang nagpatigayon sa condemnation rally para pamatukan ang NPA sa ilang lugar. Sunod kay Almonte, ang condemnation rally ang ginupdan ni punong barangay Mildred Titular, mga barangay officials, 94th Infantry Battalion, PNP Himamaylan, 604th Company sang RMF B6, kag DSWD sa Himamaylan. Ginpahayag ni Almonte nga handom sa mga pumuluyo sa barangay Carabalan ang matawhay nga lugar. Gindayaw ni Almonte ang programa sang Local Task Force to End Local Communist Armed Conflicts sang Himamaylan. Ilabi na ang mga residente sang barangay Carabalan matapos voluntaryo nga nagkondinar sa presensya sang NPA sa ila komunidad. Ginpanugyan ni Department of Social Welfare and Development kung DSWD Western Visayas Assistant Regional Director Arwin Razo sa mga local government units nga pabakoron pa ang Local Council for the Protection of Children o LCPC. Ini ang kadungan sa ika-11 nga Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week o JJ Week sa syudad sa Talisay, Negros Occidental kahapon nga adlaw. Ang council ang ginorganisa sa provincial, city, municipal kag barangay levels nga amo ang umbrella organization sa tarang children's concerns. Sa datos na ginpresentar ni Razo, ang krimen nga paghimulos amo nagapanguna sa top 5 offenses sa mga menor de edad sa Western Visayas subong nga tuig. Ini ang ginasundan sa nga pagpangawat, robbery, murder kag illegal nga droga. Dugang pa ni Razo nga ang pagpabakod sa LCPC ang isa sa community-based intervention agod mapaganhagan ang mga krimen nga ginahimo sa kabataan o kon children in conflict with the law. In the context of Region 6, seemingly meron kami tinatawag na top 5 offenses. First, ito yung medyo alarming. Nagmumuna yung rape. Second, yung theft, robbery, murder, and then drug-related cases involving our CICL. Again, this is a problem that really requires the participation of all stakeholders. Kabahin sa pagpahayag ni DSWD Western Visayas Assistant Regional Director Arwin Razo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Estados Unidos magabulig sa digital economy kag food security sang Pilipinas. Samtang Technical Working Group gintukod para mabayaran ang mga OFWs sa Saudi Arabia. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sandra, para sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Good morning, Nadira. Sa kay Janelo Sanzino. Kay Miss Georgia Gargasiran, morning dala sa imo, Miss G, no? Miss G. Ana Sinoro, birthday sang ni baby Kyra, happy birthday ko no sa New Zealand. Happy birthday. Ma'am Loing Melos, arag yapong gopod sa aton. Okay gid siya kuno, super okay gid siya. Super okay gid siya. May 30th man siya mo. Annalyn Laurilia Hisura, good morning man. Kag kay Mary Ann Valencia Escraela. Kay si Teray Maritiray Bla Linaha Kayaw. Ginagreet siya lang yung inablos niya. Happy birthday kay Dave Soria. Oy, happy Dave. birthday, Dave. Soria, bata ko Soria. ni Grace ay. Oo, si Dave Soria. Happy birthday sa imo, lang. Dave, ano? Halin kay tita mo Tiray. Si bala na das tita mo Tiray sang gift ma. Okay na? Kadabi ko kabi kong kompleto, be? Teresita. Teresita. Dahil lang hindi ko makita si Teresita. Batik. Oo. Ano di sa ako niyo, ha? Wala da sa ima. After bla kay Teresa, linahakaya. Teresita, batik-batik swela. Okay. Good morning, man. Sige. Morning. Kaya Solda Mabarnacha sa Wadika. Dra sa may Thailand. Kaya Venpas Buds. Good morning man. Kay Miss Marian Joyce Alba Badjan. Isang barangay, ano naman? Von Ryan. May barangay Von Ryan. Oo, Daga di sa Pulupandan. Naga sa ulog siya sa iya action boy ka 26 ang adlawan subong. Happy birthday lang na kaya Si Joyce Alba ba diyan? Oo, kay Marian Joyce. Happy birthday na sa imo. 26th birthday ni Joyce. Ni Marian Joyce Alba Badian. Si Miss Homa Lumena, morning man, kagay Jose Sunlapinig Junio from Stonehaven, Granada. Arag yapon si Ma'am Vanessa Mayo, morning din sa imo, kagay Dr. Matt Mayo. Si Milagros Cesar Alit, morning sa imo, Mel. Russell Gomez. Good morning man, no? Si kagawad imbong biway sa kapuyan ni Chuna, kaya rin di sa iyaw nagpa-upod sa nagpa-screen ba sa katarata. May kuan siguro, may mga ay din to nga si kuan man. Mon. No, ara siya na. CIDG. Sige. Good morning. Sige. Si Raner Aldo. Shout out lang sa mga taga-barangay Tapi, Kabankalan City. Oy, barangay Tapi, morning daw sa inyo, ha? Hindi ba taga-dala si Dayna? Ara daw si Dayna. Dayna. Magbato, malabarag, charat lang niya. Dayna, evangelista. Hindi, may subpun na Herona. Herona. Herona, apelido yung Herona yung middle name. Middle name Herona. Pwerte, no? Dayna Herona Evangelista. Hindi basta mga apelido ni Dayna. Kung evangelista, si Hart. Kung Herona, si former VP Robredo. Herona, nasa mong Maria Leonor Herona Robredo. Ay, correct. Lainggi man si Dayna. Dira sa theater da may camp, may Camp Herona or Hindi man na Herona. sa theater bla.
ng Okay? O, sige. Standby na sa mga balita national. Kag sa aton mga ka-aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, magabulig ang Estados Unidos sa Pilipinas pag-abot sa food security kag malambot ang digital economy. Ginpahayag sa embahada sa Estados Unidos nga ang US Department of Agriculture kaupod ang pila ka nagpartisipar halin sa USAID kag US Department of State ang magapatigayon sang food security dialogue sa Philippine counterparts ni. Tuyo sang dialogo para makahimo sang resilient food system kag matalakay ang mga maayong atikang para sa agricultural innovation kag sustainability. Samtang, magapagwa ang US International Development Finance Corporation sang $20 million nga loan para sa Agri-Exim Global Philippines Incorporated, isa ka local processor sang organic coconuts para sa derivative products para sa pagpaayo sang pasilidad sini. Ginpahayag ni US Second Gentleman Douglas Emhoff nga mag-invest sa $5 milyones sa Estados Unidos para ma-upgrade ang vaccination coverage sa pungsod. Suno kay Emhoff sa iya pagpamulong-purong sa Gregoria de Jesus Elementary School sa Caloocan City, assistance para suporta sa pagbakuna sa mga kabataan, kamadalag ko may angot sa COVID-19 vaccination sa gobyerno sa Pilipinas agud mapabaskog kag mapabakod pa ang Wall of Immunity sa Pilipinas. Sa Emhoff upod ang iya asawa kag US Vice President Kamala Harris ang yari sa pungsod para nga magbisita. Ginanunsyo naman sang White House nga may natumod na nga mga lugar ang Estados Unidos para sa pasilidad sang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa sulod sang base militar sa Pilipinas magluwas sa pag-umpisa sang export sang nuclear equipment sa pungsod. Inagin pahayag sa isa ka senior administration official sa White House angot sa duha ka bilateral meetings ni US Vice President Kamala Harris sa ilanan day Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Vice Presidente Sara Duterte kahapon ngadlaw Lunes. Sunod sa isa ka opisyal sa isa ka teleconference, ang pagbisita ang may angon sa pagpabakod sang bilateral relationship sa Pilipinas bilang pasalamat sa malawig nga kasaysayan bilang mag-abyan, kaalyado kag partners. Matapos ang iya pagpakigbahin sa mga aktibidad sa mga nakaligad nga 29th APEC Summit, ginatubang kag nagkig-dialogo si Presidente Bongbong Marcos sa Overseas Filipino Workers sa OFW sa Bangkok, Thailand. Nagluntad ang pagbisita sa itong Sabado, November 19, kag kaupod sang Presidente ang pila ka makalakip sa iya delegasyon. Sa iya nga pagpakistorya sa OFWs kinsa pasalamatan ni Marcos, ang maini sa dungog nga ila ginhatag sa pungsod bangod sa ilang pagtinguha sa trabaho. Amo barang ila kontribusyon kag suporta sa gobyerno. Ginpakigbahin sang Presidente ang mga plano sa iya administrasyon sa nagkalain-lain nga sektor. Nagtukod na sang Joint Technical Working Group ang Pilipinas kag Kingdom of Saudi Arabia para sa magpanagtag sang bayad para sa wala na bayaran nga sweldo sang overseas Filipino workers nga nagtrabaho sa na-bankrupt nga mga kompanya. Sa press conference, ginpahayag ni Department of Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Kaunan nga ang joint TWD ang magatrabaho para diri tungod ini ang natukod pagkatapos ng diskusyon sa tunga sang departamento kag Ministry of Human Resources and Social Development sang Kingdom of Saudi Arabia.
Sa bahin sa Pilipinas, ang TWG ginabugusan ni DMW Undersecretary Bernard Olalia, Department of Foreign Affairs Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs Chief Paul Cortez, kag Labor Attaché sa Riyadh, Al-Khobar kag Jeddah. Gin siguro sa Department of Transportation o DOTR nga nagahimo na sila sa mga aksyon para matagan sabat ang makaalarma nga kadamuon sa mga aksidente sa madalanon sa Pilipinas kada tuig. Kadungan sang paghanduraw kung pagdumdum sa World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. Gin pahayag ni Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor nga nagtukod na ang gobyerno sa maduga nga infrastruktura agud masolusyonan ang road safety o kon kalawasan sa dalanon. Kalakip sunod sa yadri ang mga bikeways, rail projects, road projects kag iban pa. Sunod kay Pastor ang mga bikeways subong man mga rail project pati road projects ang ginahimo nga PWD friendly kag mas mahapos magbiyahe ang publiko labi na ang mga kabataan. Dugang pa bisan ng Land Transportation Office ang nagahimo man sa mapamaagi para mabuhinan ang aksidente sa dalanon. Ginpangabay naman sa Bureau of Correction sa Commission on Audit nga usisaon ang isyu nga nakapalibot sa ahensya, partikular na sa kinutkutan sa New Bilibid Prison. Suno kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, mismo si Bucor Acting Chief Gregorio Catapang ang nagpasa sa letter request sa COA agud mapatigayon ng audit sa mga isyu nga na sa di naulamid sa pagdumalahan ni suspended Bucor Chief Gerald Bantag. Magatukod naman sa Special Audit Team ang COA nga amo ang magatutok sa isyu. Ginpahayag man ni Rimulya nga ang Bucor amo ang ikadua sa may pinakadako nga pondo sa idalom sang Department of Justice kasunod sang National Prosecutor's Office. Ginaduso karon sa Kamara ang pagtukod sa Philippine Online Library sa House Bill number 1582 o kon Philippine Online Library Act magkaupod nga dumalahan sang Department of Education kag Department of Information and Technology ang nasambit nga online library. Ginaduso man sa hagna ang Philippine Online Library kinahanglan nga may digitalized copies ang tarang textbooks kag reference books nga ginausar sa elementarya kag sekundarya sa pampubliko nga mga eskwelahan. Nagapati sa tingog party list Representative Yeda Marie Romualdez kag Jude Asedre nga timing ang online library bangod pa dayon nagauswag ang teknolohiya. Ang duha ang parehas nga authors sa nasambit nga hagna. Action Radio Philippines Standard Time na 7:35 ang atong dugang nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtuto sa akin nga. Si Maninoy mo Michael John Season, no? Good morning kuno Ihada Dorel. Good morning, Maninoy. Good morning Action Boy and Action Ihada Dorel. Ihada paabuta lang ang imo dira nga Pasko. Ay, gawa mo ng Mayo, daya Maninoy. Magabot lang ko niya halin sa Japan. Sana, Ano lang biya ka, Maninoy, na nag-request pa.
Ate, bisan na lang naman ino, basta halin sa Japan. Di ko gusto halin sa Daiso, Japan, ha? Nami tani ikaw gidya basa yaw. Ha? Ikaw gidya basa sa iya lang nga message. Okay, para nga Ako hindi mabasa, ganyan. Mamba, siguro mayo na nagasumpon-sumpon. Kalain. You know, okay, Nancy Lingko, gid. sige. Dira kay Miss Josephine Lacson sa New York man bla. Kag kay Mr. Rodolfo Lacson, good morning dira no sa inyo sa New York, USA. Kasabad ni sang post ang OJT, tabas una nga si Shen bala. Shen Yang. ano ko no? Sila nga, I love you. Ang hindi magbalos, mapatay buwas alas 3 ng hapon. Tinag-comment ko bako po, Gex, bisang ganyus kas ko, love you, Shen. Mabudlay na iya kay Shen. Hindi ka magbalos siya, mapatay kayo karon alas 3 ng hapon. Siling ko, bisang ganyus kas ko, love you. Sabad si Shen. May oras pa. Ulas, pag hindi mo alas 3 ng hapon. So kung nalang before 3, boss siya makay love you kagid siya ya. I love you. Buyong bata ni si Shenay na. Si malang hindi si Ating Iriman ang nagkuan, ang nag-post. Ha? Si Ating. Gani mo. Morning man na kay Ating Iriman, no? Sa kay Joshua Bia. Jonathan Bia. Morning sa imo, Jonathan. Doon na feature sa isa ka kuano, doon na feature siya. Sa daw isa ka ano ganun, TV, sa TV. Sa GMA. Oo, na feature siya. Pero ikaw naman to nag-recommend? Hindi nga ma-recommend ko to. Kay Action Radio, ay ma-recommend ko sa GMA. Ano yung boy, di man? Init ko. Siya lang to yan, na-discover lang siya. Nakabakal guro siya ang reporter. Ba, siguro. Siya nga binangkal kaga anong mga baligya ni Jonathan gani? Kadamo na iya, parang original ginabaligya sa una, pudding ginabay. Okay. Hasta nga nagbinangkal, hasta nga nagbitsokoy, hasta nagbitso-bitso. Tapos, kisa may donut. Pag na siya, nabit ng donut si Action Boy. Si Sola Mabarnatsa naka-meet up gimas nagli kay PBBM sang naligid nga Sabado araman sa gali. At marang bisita ni PBBM ang mga OFW dito. Yes, atuto siya gali. Atuto siya. Naka-attend to gali si Sola Mabarnatsa. Kay mga kwanto mo OFW to mo ang nagkadto to. Ang gin-meet up ni Presidente Bongbong Marcos, no? Sa Thailand. Aljan Alfonso, morning man. Shout out lang kuno da sa may taga Barangay Bakong, Bago City. Ay, good morning sa taga Bakong, Bago City. Dira sa Nahaba bla sa Tabukol. Nakatuan to election Eden. Ay baka man. So din Nahaba. Dalilayo na ya. Ang Nahaba dito sa Bago. Sino to po? Diyan nagpaupo naman siguro sa mga kapulisan yung mga maninoy. O kung sa mga army ro no. Ato sa Nahaba, sa Tabukol, nakuha na na siya. Layo na na siya. Siya gila nagkadto gito sa gali ya. Nagkadto gito sa gali ya. Oo. Damo to sa na meet up gani nga mga kwan, nga mga nanay sa isa ka eskwelahan bla. May eskwelahan na actually sa Nahaba mo. Damo to sa na meet. Pero si Action Eden, pero nga panglugayawan niya. Pero nga paningungo sa Jimmy. Jimmy, daan mong mga entries na. So, supportahan nyo mga ka-action ha. Check nyo da ang Facebook page ni Action Eden. Meron da sang video. I-share nyo na i-like. May kung mapakita, hasta sumong ang iyang sa Facebook niya. Ay, wala ka Friend man na kami, may kung may kinakita. Feeling ko ginano niya gin-restrict ya ka. Iti yan ay problema. Yan na iya. Kung hindi mo niya makita ang iyang post, no? Jojo de los Santos, morning man. Standby na kami sa mga dugang nga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa detalye, balita international, 162 na ang record nga naglamatay sa nag-igo nga magnitude 5.6 nga linog sa West Java Province sa Indonesia. Sunod kay West Java Governor Ridwan Kamil nga mayara sang 362 ka iban pang pilason sa insidente. Una na nga na-record sang US Geological Survey ang linog ang may kadalumon nga 10 kilometros. Naglabot naman sa 13,762 ka mataong nadulaan sang puluyan kag karon temporaryong nagatinir
Daniel sa 14 ka mga refugee campsites. Narumpag naman ang 4 ka mga eskwelahan kay 52 ka mga kabalayan sa diin 2,345 ka mapuloyan ang naguba. Sa pagtansyar man sa National Agency for Disaster Management nga naguba man ang mosque kag mga bululngan. Samtang ginapaabot sa mga otoridad ang posible nga pagtaas sa mga nagkalamatay, bawod yara sa kritikal nga kondisyon ang iban nga pilason. Sa balita naman negosyo, may pagnubo sa presyo sa gasolina, kerosene kag diesel karong adlaw Nobyembre 22 Martes. Samtang mga petroleum companies nag-announce ang isa na naman ka rollback. Ang masunod nga price adjustment maigapatuman sumugod karon nga adlaw sa Pilipinas Shell, Clean Fuel, Petrogas, Caltex ang pagnubo aring pagnubo sa presyo sa gasolina. 40 sentimos sa kada litro. Samtang ang kerosene, 2 pesos kag 10 sentimos kada litro. Samtang ang diesel, may 2 pesos kag 15 sentimos nga rollback sa kada litro. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar, 57 pesos kag 36 sentimos. Ang Singapore dollar, 41 pesos kag 50 sentimos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos kag 35 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginpataasan na sa 32 ang age limit para sa mga kandidata sa Miss Supranational umpisa tuig 2023. Sa statement sang Miss Supranational Organization, inyang ila ginhimo kasunod sang ginpatigan nga survey sa mga national license holders. Required sa gihapon nga identified as female in official documents ang kandidata kag never been married or have had children. Magluwas diri ginpataasan man sa 34 ang age limit sa Mr. Supranational candidates. Ang Pilipinas sa mayara na sa isa ka Miss Supranational Crown pagi kay Mucha Johanna Datul sang tuig 2013. Samtang sa sports, nagsaka ang pwesto sang Gilas Pilipinas sa FIBA World Ranking. Halin sa anay number 41, karon yara na sa ika-40 nga pwesto ang men's national basketball team sang pungsod. Isa sa ginakabig rason sang pagsaka sang ranking sang Gilas, ang duwa nila kasunod-sunod nga daog sa ikalimang window sang 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa among hampang, ginpierde sang Gilas ang Jordan kag Saudi Arabia. Ara man sa unang pwesto ang Spain sa men's ranking, kag ilagin buslan sa pwesto ang USA basketball team. Ikatatlo naman sa pwesto ang Argentina, ikaapat ang Australia, kay ikalima ang France. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Good morning sa imo kag sa maka-action ta. Good morning! Yes, good morning! Dira sa kay Lilia Anilado, kag Phil Alonsagay liwat sa Tokyo, Japan. Si Jonathan Borromeo, bugtaw panakyaw. Greet siya lang tanan nga pumuluyo sa barangay, kag sa Borromeo family, kag sa iya mga estudyante from La Carlota City College. Listening anywhere from Negros and Siquijor. Negros and Negros and happy 56th founding anniversary La Carlota City College. Ay, founding anniversary. May kapag na-celebra sa inyong founding anniversary. Diwa kita, imbitasyon. Imbitahan niyo man sa Action Durel. Kala, in Action Boy. Good morning dira sa mga teachers bala sa MG Medalya Integrated School. Ato ko kahapon nag-book reading. Kaya kamusta yung mga book reading? Mati man. Tulugan man ng mga bata. Ginapatulogan sila. Napatulog sila? Ginakuan sila na close your eyes. Ay, wow. Close your eyes. Tapos mabasa ka na while their eyes are closed. Tinatulugan sila, why? Why mas lang tulugan kaya pagtapos kubasa na ng buluklat mas lang. Morning da, no? Kay Ma'am Soledad Palma dira. Kay sa mga teachers dira, good morning. Kay principal dira, Mr. June Remada, good morning, no? Sige, lalaing Gracie Barra, maang aga man. Sige, good morning lang dira, Action Boy, kay Nanay Thelma Zirudo. Sa may alihis, kay Tita Linda da, good morning. Kay Baby Ethan, kag Kauri, good morning man sa inyo dira. Evelyn Sinaon, maang aga. Nag-greet na naman si Kuya GR, kag si Ate Connie. Good morning na sa inyo. Mga ate ko Gali.
Gusto mo makiate man sila? Gusto mo makishare? Gusto mo makishare? Good morning, Landra sa ila. Sa may sige. Alihis. Sige, Mga sige, listeners ta sa Bacolod. Kagtanan sa Negros Occidental. Diyan sa Yes. Negros Occidental labot pa tagay sa World. Mga World Cup? OFWs natin. Ay, World Cup. Wala sumusakwan, ha? Sa Qatar, ha? Oo. Una-una pa lang itong hampang, pero di na tayo, no? Oh, ti kay bakod man ang Ecuador mo. Oo, Ecuador. Sige. Okay? Perdi man ang Iran sa France. Oo. Dapat tali may mga update ka muna mo. Sige lang bala, i-update na lang na siya. Meron na yan sa Facebook. Okay man? Why ko may nakita? Okay man nakita. Ilan tawaliwat. Kaya na sige. Okay? So, diri kita sa aton balita special action boy. Ining mga facts naman angot sa Kenya naman yan. Kenya? Oo. Sa South Africa? Sa Africa? Yeah, sa Africa. Pungsod Kenya. Dito naman ta sa imo lugar Sa ginhalingan. Senegal kami, ha? Senegal ka magaling. Amo kumusta ngampang sa Senegal kag kwan? Asang? I think ang kunta sa Senegal, ano itong kunta sa Senegal man? May kwan ng Sweden? Hindi ko kakwan. Karon na lang natin ibaloon. Kay Netherlands or something. Sige. So, una action boy, ang capital sa Kenya, ang Nairobi. Ang Nairobi action boy, familiar ka sang movie nga nga Money Heist? Wala ka nakalantaw, no? Kita ko lang bro ko. Wala mo ginanalantaw. Ay. Isa na sa kay do na sila mong mga gapang kawat bala pero do ka mas may planado gid bala matagumpay gid ang ilang Te mga ngalan sa mga character action boy mga capital city may Manila pa gani si Manila mo gala. so si Nairobi isa na da siya te amo na ang capital sang Kenya Nairobi kag ang Nairobi action boy ang largest city sa Kenya. Anong dasonda nga city nga? Ang wala man nakabutang nga Bala ko na dasonda. Ano? Nairobi. Nairobi. Nga Tiken Nairobi. Okay lang. Okay. Okay. Proceed na lang ta sa next. Oldest city action boy Mombasa. Mombasa. Okay. Sa Kenya Ang magapon. newest city naman niya. Newest city. Ang newest city naman niya Mombasa. Mombasa. So, muna siya. The oldest city sa Kenya, Mombasa. Ang largest city, Nairobi. Kaya Nairobi, ang man ang capital city. Kaya ba simula matalang, tabla sa Kenya, At least ng mga Dala ko kabalutan. to bisa nang ilab lang nga oldest city bala. Na- Sa Mombasa. Okay. Dalo ka na to na nila. Natapos makadto ko sa capital city nila. Sa Nairobi. Hindi yung tandaan kung nung alas sa capital city. Ano mo yung tandaan? So, next action boy, ang Kenya is a country in East Africa ni siya. East So, Africa. ang mga border yan is South Sudan, Ethiopia, Somalia, Uganda, Tanzania, naman ang iyang mga, may mga Tupad. yaya, to sila yan, no? Oo, so mga mga borders. Kag next action boy, ang Kenya is home of, lots of wildlife. Wildlife. Mo dito action boys ang lions, elephants, buffalo, mga Cheetah. rhino, Cheetah. mga wild mga nagapang kung magsala ka lang kagid dalasa kagid. No? sala ka lang Kita ka yan. na action boy, lion sa personal. Sa Manila Zoo. Okay. Sa Manila Zoo, tiyo. Gani man. Una ko nga pa Manila, una ko ta Manila Zoo Manila dayon mo. Zoo yun, no? Sa muna daan, di ka makato Manila Zoo. Ang mga ginahambal. Sa first time ko nagpa-Manila, Manila Zoo dayon Manila nakatuan Zoo, ko ya. Zoo Kaya daw mo na sa unang daw kuan mo. Nga pag Manila mo pa Manila Zoo kagid mo. Ay, din ka, Manila Zoo. Mga pang-supo, black action boy. Ikaw lang ka makita. Kaya wala ka pa Manila Zoo. Nalipat ko, Lion? Paguro, Way lion. paguro, Way po kita Way paguro. Mapa Manila Zoo na lang ko sa Dasan Adlaw para makakita. Kululbaan sang lion. Nga man. Tiyo kapin pang mga magkuan sila ng ilang inabang malaki gid bala nga ang ilang daw fur na bala nga. Nga duga bukad-bukad gid. Bukad gid. Do ginakulbaan ka na dayon. So, next action boy, may 68 dito ka different languages ang Hambal. Dialect. sa Kenya. Abot kung dialect or languages Languages nakabutang ang butang. Tamo man. Oo.
So, pero ang ilagi niya nga official language, Action Boy, ginatawag nga Swahili. Swahili. Oh, Swahili. Sila na sa Kwana, sila na sa ano mo isa ka country pag ganyan do Swahili. Kaya sa Africa do muna Swahili. Kag kung mag-greet ka to, Action Boy, sa may Kenya, ang yambal mo tayo, di ba, di sa ato niya, hello, do ka muna. Hi. Hi. Dito sila Jumbo. Ay, Jumbo. Hotdog. Jumbo. Sabdog, hotdog. Hotdog. Uy, kasi may magkakalagaw ka sa Kenya, ha? Kag kasi may mamba, si mo Jumbo, mamba ka hotdog. Si mamo ka na blouse. So, hambalo ka. Buyayawon niya ka sa Swahili. Buyayawon niya ka sa Swahili. Buyayawon niya. Nigeria, I think Swahili man. Swahili man. Nigeria. Okay. Galing ang Nigeria, mas kuha na ng Nigeria. Mas do kung sa kamala do ka urban na blaw. Ang Nigeria. Kumpara mo sa Kenya. Okay. So, manahan, di ka maglipat, Action Boy, kung maglagaw ka sa Kenya, maghambag isa imong tao, Jumbo. Hotdog. Pero, hotdog yung isa ba? Hindi, ginag-greet niya ko, mamo ka na. Jumbo. Kasi mama sila, Tanigin tunan mo kung ano pag-deliver, blaw. Basi ba na hambo, no? Si Bla hambo. Tapos jumbo di gingamit mo. Or may sige ka, timing nga ka ang hotdog pa nga ba si mo jumbo, hotdog. Oh, rami na. Kala, hotdog di. Jumbo, kakaong hotdog blaw. No, it's regular. Kalai. So next, Action Boy, ang Kenya, Action Boy, ang ikaduha nga may highest mountain sa Africa. Ang tawag nga Mount Kenya. Mount Kenya. Sa Africa lang niya. Sa Africa lang niya. Kaya ang pinakataas nga mountain, Action Boy, sa Africa mismo, ang Kilimanjaro, amo rin magbasa, sa Tanzania naman na yan. So ikaduha lang niya ang Mount Kenya. Tanzania. Okay? Kag ang Mount Kenya, Action Boy, it takes at least 4 days ko nga masaka. Amo rin mong okay. Nga lakton mo lang, sa kao mo lang yan daw. Pero kung helicopter lang, tiyara. 4 days? 4 days? Nga, normal lang nga laktanay. May abnormal nga lakata. Meron yan, hangga 5-5. 5-6 bla, 5-6. Agawa mo na. Adlunga, bla. So, next, Action Boy, Lake Turkana in Kenya is home to a huge flamingo kuno population. Flamingo. Flamingo. Okay. Amo na siya mga lagba tiil, no? Oo, long-legged ng mga Kenyans eh. Hindi ang flamingo, bla. Ang flamingo. Inang kuan, kispes? Lagba tiil ang flamingo. Pero actually, ang mga kuan, ang mga Kenyans, long-legged na sila, tag-as na sila. Wala pa ko bikakita, Ambot sun sa NBA, kung may Kenyan na nga player, makota to bis karon siya, no? Makota Kapag balay niyo bala nga siya, no? Si Juan Gurjay, si James Guray, makotong ko eh. Si James. Lebron si Lebron James Binares. James Binares. Pangibali mo na yan. Si Sir Elray, dagali sa Wanga Duty. Di mo sa kabalo yan sa mga NBA players. True. So, next, Action Boy, most people in Kenya work in agriculture. Tiyan mo nang white, Action Boy, dito sila gutumon niya. So, dito, Action Boy, ng... Anong ilang industry nga pinakakuan? Agriculture? Tapos, mas ang ilang nga product, Action Boy, tea kag tea. coffee beans. Okay. Ang tea bala kag coffee beans, pero tinabla ka bakal sa bilog nga kalibutan. Diba? May pagidaan tao, Action Boy, nga nga hindi kita mabuhi kung wala ka inom coffee, na may amo gina, no? So, next, Action Boy, one of the most common foods kuno dito sa sa Kenya, ang tawag ugali. Ugali. Oo. Ugali ang tawag. Ano na siya kuno, Action Boy? Ano siya nga luto? Doka corn. Oo. Tapos? Tapos, it is similar to mashed potato kuno. But not as smooth. Siyempre, kay corn mong hindi na siya mag-smooth as Basi lupi na, hindi? Lupi. Basi para itong ginapakita talaga. Lupi lang kanina nga mais? Oo. Di ba kayo similar to mashed potato mo? Oo. Di mo naguro, basi lupi bla sa ato now? Hindi kay Nga it mais? is eaten with the stew vegetables na siya or meat. Nga, hindi pwede. Hindi mo na paglamayan niya. Iso na mo meat. Ay, kila. Basta sige, insert yun. sige. Ipilit na ginalupin na siya. Kainis. So, next, ugali, Action Boy. panawag na. Ugali.
Next action boy, ang population sa Kenya is masobra 53 million. Ay, kadutay lang sila, gali, no? Tunga na sila sa aton eh. Tunga lang sila. At kita yung 110 tadiya, no? 110 million tadiya. So, sila yung 53 million to sila. At pwede kapag ito ka, action boy, ka-star. Paano kalapad? Ako na wala na balaan. Kung ano kalapad, kaya wala din may nakabot na. Ang Kenya country, gali, no? Country siya sa Africa. East Africa. East Africa. Okay? Ang Africa So- gali, may east, may south, may west, kag may north, gali, no? Napray man sa aton, na may aram ang gali. Oo, pare man din sa ato na. Hindi man May- sila maglayo, gida. Sige. Okay? Okay na. Kumusta na tagi mo nga mga parinti to sa Kenya? Ha? Okay lang man to sila. Ambot yung actually din sa Angola, maparinti ito. Sa Zimbabwe. Zimbabwe. gida. Sabi ko sa Angola, Zimbabwe. pwede mo yan. Sa ilo, ang mga parinti. Nag-migrate to Pispis. Ang Pispis nga nag-asilo, di ba? Ang tawag sila migrate. Migratory birds. Migratory bird. Di oo, punas lang mga migratory Ano naman, birds. elephant kay birds na sila. Kag kuan na sila para na sa mga migratory birds, let's say sa kalugar winter, silo na sila. Gadungan sa tanan, no? Gandungan na sila tanan, no? Silo na sila. Tapos balik naman na sila tapos sa winter. Migratory birds man ako. Sige, Connie Laparan, good morning dira. Kay Carl Kenneth Caniete, tani ko no. Ay, san mo tani hambal mo Kenneth, singadan nga huo gani. Nalawag ng talent ka, ang gina-credits ng mga talent mo sa Jack Balaan, Virador. Credits, ginaiya magtapos siya. Correct. Kaya sigurado ko siya ang gina-credit na kaya ako na nag-credit mo, ako Siya ang nagbabasa sa gabasa. credits mo. Sa Jack Balaan, Virador. Kay Kagawad Milagros, Cesar Elite Action Boy, good morning. Kag gina-greet niya kuno si Kagawad Ulay. Ay, oo. Abalahon. Ulay, Abalahon. Morning to si mo, Gawad. Bong kasako sa iyang business si Kagawad Ulay ni. Kaya pala nga mga kwan, mga kampo. Damon sa kampo mo. Kita mo, damon damo sa sa kampo. Lechon kung mag-Lechon Festival. Gani. Sa mga taga Barangay 7, nga sa covered court, gina-greet ka mo ni Josefina Locsin Generato. Kaya sa mga borders na. Sa mga borders. Good morning. Gin de Sulgon, morning mandra sa imo. Okay? Sa mga ka-action inyong inmamatian, aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, karang adlaw Martes, may kaupon niyo sa Action Marlon Hinavea. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.